Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Sabado, Agosto 8, tuig 2020. Ako ang inyong tag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Bacolod, gintipon ang 82 ka mga badyaw kaginbutang sa ka pasilidad. Bago nga sistema sa pagpanakop, ipatuman sa Task Force Disiplina sa masunod nga simana. Sa balita national, one-time, big-time nga lockdown, ginadusos ang anay advisors ng Government Task Force on COVID-19. DOH, magapagwas ang SRP sang face shield sa masunod nga simana. Sa balita international, asymptomatic COVID-19 patients, posible may parehas nga viral load sa mga symptomatic sunod sa pagtuon sa South Korea. Sa sports balita, Celtics daog kontra Raptors. Sa showbiz balita, Matt Evans, ginkarong isyu sa nga pagdakop sang pulis sa iya, tinalikdan nga simana. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay San 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Naglabot sa 82 tanan ka mga badyaw sa syudad sa Bacolod ang natipon sang DSSD sa damlaglang operasyon nga ilagin himo diri sa may palibot sang syudad. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni DSSD Head Pasitatero, mayuriya sini nga mga individual ang grupo sa mga badyaw nga nagatener sa bahin sang reclamation area nga ginareklamo sang publiko bangod sa ila ginahimo nga pagsaway kag padayon nga paglapas sa health protocol nga ginapatuman sang LGU sang syudad. Suno kay Tero, ila na gindala sa isa ka pasilidad nga napinagyahan sang syudad. Ining grupo sa mga badyaw samtang padayon pa ang pagproseso sang ilang pagbiyahe, pauli sila lugar sa bahin sang Mindanao. Dugang panitero nga nagapadayon pa ang koordinasyon sang iya talatapan sa Office of the Civil Defense o OCD sa May Region 6 agod sa pag-facilitate sa mga concern sa bahin sang gobyerno nasyonal. Ilabi na nga hindi magtugot ang mga opisyal sa Region 7 nga maglabay pa sa ila lugar ang mga badyaw sa ilang pagbiyahe padulong sa Mindanao. Nasikop natin sila, paginbutang sa isa ka lugar. So, wala ka na daguro may makita nga badyaw sa dalan. Kung gina-process naman ng ilang medical certificate para makuhaan sila travel pass. Nabatehan si DSSD Bacolod Head Pasitatero. Natala na nga magapatuman sang panibagong nga sistema ang operasyon sang pamunuan sang Task Force Disiplina diri sa may syudad sa Bacolod. Ang sa nagapadayon nga pagpatuman sang City Ordinance 926 sa face mask and social distancing ordinance umpisa sa palabuton nga Lunes nga adlaw. Ginpahayag ni Task Force Assistant Operation Chief Wilfredo Tabagjolingo ang sinuman nga personang ilang madakpan sa tion sa operasyon ang obligado gilayon sa pagbayad sa multa. Bawod din silang magadala na sang resibo gikan sa City Treasurer's Office. Suno kay Jolingo ang sinuman nga violator nga wala sang dala nga inugbayada. Ang ila gilayon nga iga turn over sa pinakamalapit nga barangay para sa community service. Base sa record ni Jolingo, masobra na sa 160 ka mga individual ang ilang nagkaladakpan sa sulod sang 8 kadlaw nga operasyon. Sa nabluan nga base sa among ordinansa, 200 pesos ang multa sa mga Bacolodnon nga madakpan, samtang 300 pesos naman ang para sa mga pangayaw.
ginpabakod namon bala namon nga mga strategy kay may resibo na kami nga i-issue next week ang amon bala nga mga sistema pagdakop para nga why na sang sala bala. Dito na ginamon sila sa barangay, hindi sila nadakpan the nearest barangay kag pa-community service na gid sila namon kung wala sila ng bayad. Dapat yan si Task Force Assistant Operation Chief Wilfredo Jolingo. Sa dugang pang balita lokal, magapatigayon sang rekoridang Bacolod PNP agud ipalabot sa publiko ang impormasyon nga mag-uumpisa na buwas ngedlaw Domingo Agosto 9 ang curfew nga alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Sa interview sa Aksyon Hotline ginpuhang ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Viñasa nga tuyo sang rekorida agud mapahibalong publiko kag malikuan nga malapas ang kasuguan na. Suno kay Binyas, magasapo siya sa mga hepe sa napulo ka mga police stations diri sa Bacolod subong hapon na agud talakayo ng nasambit nga kasuguan na. Nagpanumdum si Binyas sa publiko nga sinuman nga magalapas sa kasuguan na may penalidad nga pagatubangon na. Nagpanugyan maini nga sundo ng mga health protocol nga ginapatuman sa syudad sang Bacolod. From 8 o'clock siguro, from 7, mag-start kami siguro mga 7, inform mo ng public through recorrida nga muna, may bagutan ng executive order para hindi man sila ma-surprise. By 10 o'clock, masugod na kita sang binakpa na isang curfew considering may pagbinansa nga mag-start by 10 o'clock. Dapat yan si Bacolod City Police Office Director Colonel Henry Viñasa. Sa dugang pang balita lokal, arestado ang top 2 kag top 3 most wanted person sa anti-carnapping regional level. Sunod kay Police Captain Robilito Mariano ang tagpamuno sang Highway Patrol Group ko na HPG. Pagi sa gintingog mga pwersa sang RIU-6 CIDG kag tali sa CTPNP. Ginserbihan sang mandamiento de Resto Sanday Ronnie Solibio nagapuyo sa may Menlo Subdivision Barangay Zone 10, syudad sang Talisay. Ang isa ka 17 anyos nga solterito kon menor de edad. Suno kay Mariano ang mga suspect ang responsable sa pagpangawat sa mga motorsiklo hindi lamang sa Bacolod City kundi nagapamiktima man sa ibang nga lugar sa Negros Occidental. Sa nibeloan nga Sanday ang mga suspect lakip ng menor de edad ang may mga pending man nga kaso sang robbery hold up. Sa katapusan nga balita lokal, COVID-19 free municipality na sa Negros Occidental ang Don Salvador Benedicto kon DSB. Idi matapos nga makarecover ang duha ka mga COVID-19 patients kag ma-record sang banwa ang 0 sa person under monitoring kon PUM, 0 man sa person under investigation kon PUI, o kon suspected kag active cases as of August 7. Ang DSB nga naka-record sing duwa lamang ka mga confirmed cases isa ka suspect kag siyam ka mga PUM sa. Gindag sa man sa mga mensahe sa pagpasalamat kag dugang paghalong ang official Facebook page sang DSB sa diin ni kadaman sa mga pumuluyo sang banwa. Sa datos sa sang gobyerno probinsyal as of August 6, ang syudad sang Bago ang may pinakadamong kaso sang COVID-19 nga naglambot sa 45-23 diring naka-recover kag 22 ang aktibo nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 15 Aksyon Radio Philippine Standard Time, DTX 500 sa imo pag-exercise inigid magkalipat. Una sa aksyon. Detalye sang mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo.
Naging pasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at Lasay sa 21 Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang anay advisors in Government Task Force on COVID-19 response na kinahanglan magpatuman sang one-time big-time lockdown sa Pilipinas agad nga ma-flatten ang curve sang COVID-19. Sunod kay Dr. Tony Lachon nga naghalin sa task force sa tumbulan sang Hunyo, bangod ginbalik na gidman sa Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ ang Metro Manila, subong man ang iban nga probinsya bangod sa pangabay
gabay sa medical community. Himuon na lamang iningi isa ka bulan kag i-build up ang healthcare capacity sang pungsod. Suno sa doktor, iniman ang manginisa ka oportunidad agud ipreparar ang publiko sa pag-abot sang vaccine sa bulan sang Disyembre. Ganihemplo man ni Lechon ang natabo sa Cebu kundi nagalambot sa 33% ang ila positivity rate. Apang nagdubos ang 7% sang ginpaydalom sila sa enhanced community quarantine. Sa karon ng Pilipinas ang nagapanguna sa Southeast Asian nation nga may pinakadamo nga na-record nga COVID-19 cases. Samtang magapagawa naman ang Department of Health sang suggested retail price ng SRP sa face shield sa masunod nga semana. Ini matapos ang pagsaka sang demand sini samtang nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Gain pahagi ni DOH Pharmaceutical Division Chief Dr. Ana Melissa Guerrero, ginatunan sa karon nilang presyo sa mga face shield sa merkado. Suno kay Guerrero, lain-lain ang presyo sang face shield, mayara sang tag 40 pesos. Mayara man sang mahal nga tag 400 kag 500 pesos nga himo naman sa iban nga material. Pagpathag ni Guerrero ilatunan kung ano ang reasonable nga presyo sang face shield. Natabo ang pagsaka sang presyo sang face shield matapos ang pag-anunsyo nga obligado ini nga magsuksok sa mga commuter umbisa Agosto 15. Samtang ginatunan naman sang GTI kag dole kung bala kinahanglan ng face shield sa mga pampubliko nga lugar kang isang merkado o kung sa sulod sang trabaho. Una sa balita, una sa aksyon. Nadugangan sang bago nga 4,226 ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Bangod sini yara na sa 126,885 ang COVID-19 infection sa pungsod o kung pinakamataas sa Southeast Asia. Lakip sa 5 ka mga probinsya o kung syudad nga may mataas nga bago nga COVID-19 cases. Among National Capital Region, nagasunod ang Laguna, ika-3 ang Cavite, ika-4 ang Cebu, kag ika-5 ang Rizal. Ini na ang ika-10 nga sunod-sunod nga adlaw nga masobra sa 3,000 ang bago nga kaso nga gin-report sang DOH. Ginahununsyo man sang ahensya nga nagsaka sa 67,117 ang nakarecover matapos ang dugang nga 287 ka mga pasyente. Sunod sa DOH, may 41 kadugang nga napatay bangod sa masakit o kung kabugusan nga 2,209 death toll. Ang Pilipinas ang may 57,559 active COVID-19 cases. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye ang Balita International Sports sa Entertainment pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian na mundi. Una sa aksyon! Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita international. Nagapakita si isa kapagtuon sa South Korea nga mga COVID-19 patients nga wala sang sintomas ang posible mayaraman sang parehas nga novel coronavirus nilang lawas sa mga COVID-19 patients nga mga symptomatic o kon mayara sang sintomas. Sunod sa pagtuon ang mga symptomatic ang posible makapalapta sa gihapon sang virus sa iban nga tawo. Ang pagtuon na gin-publish sa journal JAMA International Medicine nga ginalakipan sang data sang 303 tanan ka mga COVID-19 patients nga gin-isolate sa itong Marso sa isa ka community treatment center sa South Korea. Ang mga pasyente ang kalabanan mga adults nga may median age nga 25. Ang pagtuon ng mayara sang pila ka limitations lakip na nga dapat mas damo pa nga research ang kinahanglan para may baluan ang parehas nga findings sa mas madamo nga grupo sa mga COVID-19 patients. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, ginlutos ang Boston Celtics ang Toronto Raptors sa score nga 122-100. Ining una nga tion nga naperde ang defending champion nga Raptors. Nanguna sa Celtics si Jaylen Brown nga may 20 points. Naglabot naman sa 40 puntos ang nabanse sang Celtics sa mga hampanga.
Nagbulig man sa kadalagan sang Boston si Jason Tatum nga may 18 points. Kemba Walker nga may 17. Ito ka mga players sang Boston ang naka-record sang double figures nga score. Sabay naman sang Raptors si Fred VanVleet ang may pinakamataas nga puntos nga yara sa 13 points. Una sa balita, una sa aksyon. Kaag sa itong showbiz balita, ginklaro ni Matt Evans nga ang pagdakop siya sang polis, tinalikdan nga si Mana ang hindi ibangod sa akusasyon nga iya ginsakit ang iyanay girlfriend nga si Jonelyn Hickins. Sunod sa aktor, tuig 2012 pa sang ulihi sini nga nakita ang iya nga ex. Ang tion suno kay Matt nga ginfilean siya sang kaso nga paglapas sang RA 9262 o kon anti-violence against women and children. Tinalikdan nga si Mana gindakop sang Manila Police District si Matt sa iya nga balay sa Sampaloc, Manila. Base man sa warrant of arrest sa gin-issue ni Presiding Judge Carmencita Lacandazulogan sang Pasig Regional Trial Court Branch 12. Nagpiansa ang aktor sang 36,000 pesos sa tuong Agosto 3. Ginpanginwala na sa ito ni Matt ang akusasyon nga iya ginasakit ang iyang partner kag nag-claim nga na-dismiss naman ang kaso sang 2013. Wala naman ginadeny ni Matt nga mayara inisang kakulangan sa paghatag sang suporta sa iya bata sa iya ex, pero naglaro nga wala sini ginadalaganan ang iya obligasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hinyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Sabado, Agosto 8, tuig 2020. Saluwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,